Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Sa Talisay City, isa ka grade 10 student ang nakuhaan sang granada nga iya ginipit sa iya nga hita. Nakuha man sa iya ang marijuana. May report si Romeo Subaldo. Ginkuha sa gwardya gikan sa lalaki nga naka-orange nga t-shirt kag sa iban pa nga mga staff sa Rafael B. Lacson Memorial High School ang iya sini nga bag kag ginhawiran samtang ginahulat ang mga pulis. Mabatian sa background nga may mga nagahilibion. Isa ka tricycle driver nagreklamo nga hana siya kung tani nga hampakon siyang granada sang amo nga lalaki. Sunod sa kay Police Lieutenant Abigail Donasco, Deputy Chief ng Talisay PNP, gilayon nga nagpadulong sa eskwelahan ang mga pulis matapos makabaton sang tawag gikan sa barangay. Dito kang ilan naabtan ang 21 anyos nga si Bronson Lucas Lacson, grade 10 student sa among eskwelahan. Upon checking, nakapkapan siya ang aton suspect siya ang illegal possession sang hand grenade. May ara man marijuana nga nakita. Yara sa sulod sang classroom ang estudyante. Ginpahawanan ang area kaging kapkap ang suspect. Dito na tukiban nga iya ginipit sa iya nga mga hita ang granada. May nakuha man sa iya nga bulsa nga marijuana kag pipa. So gin-cordon naton kag ipahalin man naton ang mga ara to. Okay. So nakapkapan siya sa may singit niya sa ang hand grenade. So in question, Nasingit yan nabutang ang grenade, ma'am? Yes, oo, gintago yagid sang male part. Yes, sa private part niya asa ang marijuana? sa bulsa. Temporaryo nga nasuspend ang klase. Ginpa-check sa Explosive Ordnance Disposal kung EOD ang eskwelahan. Agud mo usisa kung may iban pagid nga bitbit ang amo nga estudyante. Buwan na ka mo. Sino nang sabi naman? Andre. Lakat na ako, no? Sa panugiron sa iban pagid nga mga estudyante, hindi ini ang unang nga tion nga nagbitbit sa granada ang suspect. Gidetain siya sa Talisay PNP kag pangatubang sa mga kaso nga grave threats, illegal possession of explosives kag illegal drugs. Wala sang piyansa ang kaso nga paghupot sang explosives.